Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghaw. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal, ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nanginginig, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa ating mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a
the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for everyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway, sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma. Ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya maging inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi isang ordinaryo nga mga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat ang inyo abyan sa kahanginan, si Sister Ameline B. Paglinawan sang Daughters of St. Paul. Malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Kasubong sang ato na andan, kaupod naton si Father Francis Perez, Kura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayong adlaw, Father Francis, kag welcome sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan, yari naman kita karon sa aton nga programa, kag subong man ang aton nga pagpamalandong sa naglain-lain nga halintang sang paghigugma sa kabuhi sa mga santos. Kamusta na kamutanan? Father Francis, sa gihapon, ang inyong abiyan sa kahanginan, upod kay Sister, kag subong man sa aton diri sa sininga stasyon, nga sa gihapon pamalandong sini kag saway pa kita nakasugod sa liwat nagapasalamat yun kita nga tanan sa kaayo sang Ginoo ilabi na gid sa mga bugay nga ginahatag niya sa aton tanan. Iyari kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Mga muyo kita upod kay San Martin sang Tours. O Dios nga amon amay, ang imo obispo nga si Martin, naghimaya sa imo singlabi sa iya kabuhi.
kag sa iya pagkamatay. Palig-una kami sa imo grasya, kag indi pag-itugot nga ang kamatayon kag ang kabuhi magpahamulag sa amon sa imo paghigugma. Amen. Karon aton pamatian ang pagsaysay sang kabuhi ni Saint Martin of Tours. Si San Martin natawo sa Panunya, Hungaria sa mga tuig 316. Ining dungganon kag bantog nga santos ginbunyagan sa edad nga 18 anyos. Anak siya sa mga pagano nga ginikanan. Sa lamharon nga edad si San Martin naging isa ka katikumeno kag nagalagad bilang soldado sang Roma. Tubtob nga sang iya ginhatag ang tunga sang iya nga kapa sa isa ka manugpakilimos didto sa Amiens. Iya nakita si Kristo sa isa ka pananawon mga tuig 339 nga amo ang nagtulod sa iya sa pagpabunyag kag pagsulod bilang isa ka relihiyoso. Si San Martin ginbunal tungod sa iya pagpamatok sa mga sala nga pagtulunan sa mga Aryan. Sa pagbalik ni San Hilario nga gintapok, nagupod sa iya si San Martin kag sila nagpatindog sang isa ka monasteryo sa Lijuge kung sa diin siya nagpuyo tubtob siya napilian bilang obispo sang Tours sang tuig 371. Madamo ang nagsunod sa iya pagsulundan sa pagkamunghi, kag siya ginkabig nga tagtukod sang monastisismo sa Gaol. Kasubo nga si San Antonio sa Ehipto, kag si San Hilarion sa Palestina. Ini nga monasteryo ginkabig nga nangin talamnan sa pagpamunga sang madamo nga obispo. Amoy na kabantog ang mga sumununod ni San Martin. Ang kapisan ni San Martin nagbunga sing madinalagon sa pagpauntat sa mga pagsimba sa mga Diyos-Diyos sa diocese sang Tours, kag sang iya sini mga kaingod nga banwa. Sa tunga sa madamo nga mga heresiya sa iya nga panahon, siya naging babakod sa iya tinindugan bilang isa ka Katoliko. Siya kasubong man ni San Ambrosio, naging maisog man sa pagpamatok sa mga pagpamatbat sa mga irihis sang kamatayon. Ang kabuhi sining dungganon nga santos, isa ka kabuhi sang padayon nga pagpangamuyo. Ang iya mga birtod, ginpadyaan sang iya paghimo sang madamo nga mga milagro. Sa edad nga 80, siya matawhay nga ginbawian sang kabuhi sang tuig 397. Isa siya sa una nga ginpadunggan bilang santo, bisan pa nga indi siya martir. Ginadumdum siya tungod sang iya pinasahi nga kaalwan sa mga imol, sa iya pagbais sa pagpauntat sa mga paghingabot sa mga erehe, kag ilabinagid, nga ginadumdum siya tungod sa iya maukod nga pagwali sang ebanghelyo, kag sa iya pastoral nga pagtatap sa mga kabaryuhan. Ginapadunggan siya tagsa ka Nobyembre 11 bilang handumanan sang iya pagkasanto sa aton bug-os nga simbahan. Magpadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni San Martin sang Tours. Updan naton siya pagi sa pagpamati sa dugang nga mga reflections. Karon nga adlaw, aton tun-an ang kabuhi ni Saint Martin of Tours, obispo. Siya patron sang Pransya, kag subong man patron sang mga soldado. Founder sang monasticism sa Gallio, nga karon ginatawag Francia. Ginpuwersya siya sa pag-alagad bilang soldado, nga kontra sang iya kabubuton. Ginbilanggo siya. Apang sang tuig 357 by conscience, ginhilway siya. 23 anyos na ang edad ni Martin sadto. Nagpundo ko, nag-station siya sa Amiens. Kag nakita niya sa gate ang isa ka imol nga tao. Nagakurog sa katugnaw nga daw halos na mapatay. Ini ang indi gid niya malimtan sa bug-os niya nga kabuhi. Wala siya sing kwarta nga mahatag sa tao. Kag nadumduman niya ang dinalan sa santos nga kasulatan. Sang hubo ako,
ginpabayuan bala ninyo ako? Siling ni Martin of Tours. Abyan wala gid ako sang mahatag luwas ang akon armas kag bayo. Dali-dali nga gingabot ni Martin ang iya espada, gintunga niya ang iya nga bayo sa duha ka parte, kag ginhatag niya ang kapihak sa tawo nga iya nakita nga daw mapatay na sa katugnaw. Sang madason nga gabi natulugan si Martin. Sa tunga sang iya katulugon nakita niya ang tawo sa dagway ni Hesus nga nagasuksok sang katunga sang iya nga bayo nga ginhatag niya sa tawo nga ginatugnawan sa gwa sang gate o kon sang puwertahan. Siling sang Ginoo sa iya mga anghel. Siya si Martin ang nagpabayo sa akon samtang ginatugnawan ako. Pagkatapos adto labing hinigugma nga mga kauturan, ginpakamaayo ni Martin ang pagbiya sa serbisyo bilang soldado. Ginbunyagan siya, kag nagpangako siling niya, I want to serve God alone. Luyag ako nga magserbisyo sa Ginoo. Gani 18 anyo sadto ang iya edad. Nakabuhi siya nga ermitanyo o kon hermits bilang isa ka alagad sang Dios. Sa edad nga 23, nagpamalibad si Martin nga mag-intra sa inaway sa idalom sang mando ni Emperor Julian Caesar. Siling ni Martin sa in English, I am prepared to stand in the battle line unarmed and to advance alone against the enemy in the name of Christ. Ukon sa aton pa, akon ginapakamaayo nga magtindog sa nahauna nga linya kag magalakat alone kontra sa akon kaaway sa ngalan sang Ginoo. Nagpadayon si Martin, siling niya, nag-alagad ako sa imo bilang soldado. Gani, pahanuguti ako sa pagsunod kay Kristo. I am a soldier of Christ, and it is not lawful for me to fight. Soldado ako ni Kristo, kag hindi nagakabagay nga ako magpakig-away. Pagkatapos sa mga kabudlayan, gin-discharge, ginpahalin siya nga soldado, kag siya nangin disipulo ni Hilario of Poitiers. Kung sa aton pa, subong ang attitude ni Martin of Tours, siya non-violent. Hindi sa luyag sang ginamo. Ginordinan siya nga exorcist, nangin monghe, nagpuyo sa gamay nga isla sang Milan. Sa Pransya, ginpatindog niya ang isa ka monasteryo. Nagtinir siya dira sa 10 ka tuig. Luyag sa mga tao sa Tours nga siya ang ibuhaton nila nga obispo sa pihak sang iya nga pagpamalibad. Apang sang ulihi, napilitan siya. Mga utod, abi ninyo, sa adlaw sang iya ordinasyon, bangod sang iya nga itsura, kag subong man sang iya nga mga buhok, siling nila sa mga obispo, he is not dignified enough for the office. Kita nyo, ginpakanubo siya, bangod sa iya itsura, sang pariyo man mismo niya nga mga obispo. Ininatabo sang tuig 371. Kaupod ni San Ambrosio, ilagin reject si Obispo Ectasio sa iya prinsipyo nga pamatyon ang mga heretics o kon ang mga tao nga sa diin nagadigar sa existence ang aton Ginoo. Kag ang pag-interbinar kinpunggan Manila ang pag-intra sa mga emperador nga pabayaan ang kabuhi ni Priscillian, isa ka heretics nga bangod sini gintawag man si Martin of Tours nga heretic sa mga emperador. Kag subong man si Priscillian ilagin patay. Dako ang kasubo sa mga heretics sadto bangod sang kamatayon ni Priscillian kag nagtubo ang iladako nga pagtahod kay Martin. Nagkasubo si Martin para kay Obispo Ectasios
Kag nagtinguha nga mabuligan siya sa iban nga mga pamaagi, apang sa iya konsensya, ini amo ang nagpalibog sa iya. Ang kamatayon, realidad nga magaabot sa tanan. Kani sa bibi sang kamatayon ni San Martin of Tours, ang mga sumulunod ng pangabay nga hindi sila pagbayaan. Si Martin, mga kautura nagpangamuyo, siling niya, Lord, if your people still needs me, I do not refuse the work. Ginoo kon ang imo katawhan nagakinahanglan sa akon, waay ko ginabalibara ng imo obra. Apang, your will be done. Ante si Martin napatay, iya ginbayaw ang iya kamot sa langit, kag nagsiling, pahanuguti ako o Ginoo nga magtulok sa langit, hindi kay diri sa duta. Kag napatay siya sang tuig 397. Labing hinigugma nga mga kauturan, katulad sang natabo kay St. Martin of Tours. Nagpakita ang aton Ginoo sa iya sa damgo. Nagpakita ang aton Ginoo sa itsura sang isa ka makaluluoy nga tao nga tagumatayon bangod sang katugnaw. Akon subong nga hulamon ang Gospel of Last Judgment para sa kabuhi ni San Martin of Tours. Nga usaron man sang aton Ginoo sa adlaw sang paghukom sa aton tanan. Kung ano ang imo ginahimo sa labing kubos nimo nga utod, ginahimo ginimo ini sa akon. Sanggin gutom ako, ginpakaon bala ninyo ako. Isa pagid ka santo nga ako nadumduman nga akon iangot sa sining kabuhi ni St. Martin of Tours, si San Basilio. Siling niya, ang mga pagkaon nga inyo ginatago sa inyo nga mga refrigerators, hindi ina inyo. Iya ina sa mga tao nga ginagutom. Ang mga bayo nga inyo ginatago sa inyo tukador nga way ninyo ginausar, hindi ina inyo. Iya ina sa mga tao nga ginatugnawan kag wala sing bayo. Ipanghatag ina sa ila. Kag nagpadayon si San Basilio nga nagsiling, ang kwarta nga inyo ginapatago sa bangko nga inyo ginkuha sa inyo nga mga ulipon kag mga tao, hindi ina inyo, ihatag ina balik sa ila. Ini ang moralison kag values na sadin akon nga ibutang sa inyo panghunahuna sa aton tanan panghunahuna bangod sang kabuhi ni St. Martin of Tours. Sang siya nagbisita sa iyang diocese, sakay siya sa donkey, kag nagsakay man siya sa baruto agud malibot niya ini kun ara siya sa baybayon. Napatay siya sa Nobyembre 8, 397 sa Candes, sa remote nga parte sang iya nga diocese sa Tours, kag ginlubong siya sang Nobyembre 11, 397. Labing hinigugma nga mga utod, ini amo si St. Martin of Tours. Ayhan, ako man maghambal subong sa aton nga mga obispo, nga sundon si St. Martin of Tours. Himua man ninyo ang inyong pastoral visits sa inyong nga mga dioceses, sa inyong nga mga parokya. Kakatulad kay Martin of Tours, nagatiniilang siya, kag nagasakay sa kabayo. Ang iba niya sang aton mga obispo, nagabayo iya sang mga robes, nagasuksok sa mga bulawan, kag iban pagid. Here is St. Martin of Tours, my dear bishops. Kung mahimo nga masunod naton siya, upod sa mga imol. Again, siling niya, waay ako sing mahatag sa imo, luwas ang akon bayo kag ang akon armas. Ginpihak niya ang iya nga bayo, ginhatag niya sa tao nga way liwan kundi ang aton Ginoong Hesukristo. Kabay pa, labing hinigugma nga mga kauturan, sa kabuhi ni St. Martin of Tours, kita man makatuon sini, kay nakahibalog kita nga ang kamatayon realidad. Nag-abot kita sa duta nga waay sing dala, kag magabalik kita sa Ginoo kag sa duta liwat nga waay man sang dala. Gani ihalad naton ang tanan sa aton Ginoo sa pag-alagad sa aton isig katao. Si Father Francis Perez sa liwat,
nagapaalam sa inyo, kag nagatamyaw sa inyo, sa maayo nga pagpamati, tubtob sa aton nga pakita na liwat sa inyo tanan. May God bless us all. Madamo gid nga salamat, Father Francis, sa imuduga nga pagpakilala sang kabuhi ni San Martin sang Tours. Ginasaulog ang iya kapiyastahan matag Nobyembre 11. Patron siya sang US Army Quartermaster Corps. Patron saint man siya sang France. Ginkilala man nga Father of Monasticism and the first great leader of Western monasticism. Gabay pang ang iya halimbawa, ang pinasahi nga kaalwan sa mga imol, kag maukod nga pagwali sang ebanghelyo, kag pastoral nga pagtatap sa mga kabaryuhan, mangin halimbawa kag inspirasyon sa aton tanan. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga simana sa aton masunod nga programa sa mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sa aton radyo, Bombo Radio Philippines. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakig-upod, and may God bless us all. Mga abyan, tubtob sa madason nga simana, kag sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline Paglinawan. Nagapasalamat sa inyo pagpamati. Kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, mission partners, benefactors kag sa tagdumalahan sang sininga istasyon. Mahimuman kamo mag-contact sa sining address, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaes, Henares Streets, Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Iloilo City. Or cell phone number 0943-5410771. Kaupod sang aton santo, pangayoon naton ang bendisyon sang aton mahal nga Dios. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Mahidaiton kag maayo nga pagpamati sa inyo mga hinigugma ko nga mga kauturan kay Kristo Jesus. Ululupod kita nga magpangamuyo sa sining nga programa sa pagpamalandong sa pulong sang Dios. Kung nagaatubang kita sa problema o kung sa mga hilikuton, kung kaisa hindi mahapos ang magdesisyon. Nagapabuyan-buyan kita, wala dayo nagahimo sang aksyon o kung sang angay nga buhaton. Ang palaanggiran sang ebanghelyo nagaagda sa aton nga mangin handa. Ang matuod nga tumuloo nagapreparar sa pag-abot sang Ginoo sa bisan anuman nga takna nga siya magaabot. Kabay nga ang akon pangamuyo magpalapit sa imo atubangan o Ginoo, dungga ang akon panawag sang tabang. Mangamuyo kita. O gamhanan kag maluluyon nga Dios, ipahilayo sa amon ang tanan gid nga kalautan. Kag amana ang amon lawas, kag ang amon kalag, agud mahimo namon sa hilway nga tagipusoon ang imo nahamutan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Pamatian naton ang ebanghelyo suno kay San Marcos. Sa nagpanudlo siya sa ila,
Nagsiling si Jesus, "Mag-andam kamo sa mga manunudlo sang kasuguan nga luyag maglagaw-lagaw nga may malaba nga bayo. Kagluyag nga ang mga tawo magsaludo sa ila sa mga tiyendahan. Kagagapili sang pinasulabi nga mga pulungkuan sa mga sinagoga kag sa mga pulungkuan sa mga dungganon sa mga punsyon. Ini sila nagapamintahas sa mga balo nga babayi pagi sa pagkuha sang ila mga pagkabutang. Kagdayon, ginatabon-tabunan nila ang ila hinimuan paagi sa malawig mga Kagdayon, ginatabon-tabunan nila ang ila hinimuan paagi sa malawig nga mga pangamuyo. Mas dako pa ang silot nga ila batunon." Sa nagalingkod si Jesus sa tupad sang konektahan sa templo, ginbantayan niya ang paghulog sa mga tawo sang ila kwarta. Madamo nga mga manggaranon ang naghulog sa madamo nga kwarta. Dayon may nagpalapit nga isa ka imol, nga babayi nga balo, kag naghulog sing duha gidlang ka sentimos. Gintipon ni Jesus ang iya mga gintutunan, kag ginsingganan sila. "Ginasiling ko sa inyo, nga ining imol nga balo nga naghatag sing mas madamo sa kolektahan sang satanan. Ang iba naghatag kay sobra na ang ila manggad. Pero ang balo, sa iya kaimulon, naghatag sang tanan niya nga pangabuhian." Pamatian naton sa gihapon ang aton mga giya sa pagpamalandong sa aton mga balasahon. Ang pulong sang Dios nga padayon nga nagahatag sa aton sang kapawa kag nagahugas sang aton mga sala. Kabay pa nga paagi sa aton padayon nga pagpangamuyo kag pagpamalandong sa pulong, dugang naton nga makilala ang Dios, higugmaon kag sundon. Mga utod, paghahatagan kita sang pagpaathag sa mga mensahe sang aton balasahon. Pamatian naton si Father Jerry Vel Celestial, chaplain sang St. De La Salle University, Bacolod City. Happy Sunday kag welcome sa aton programa, Father Jerry Vel. Mayong aga mga kuturan kag mayong aga Sister Ameline. Yari na kita subong sa ka-32 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. So gahingapos na kita sa aton nga pagsaulog sa ordinaryo nga panahon kapag suguran naman naton ang panahon sa Advento. So aton nga mga readings sa aton sa pamalandungan. Our first reading today was taken from the first book of Kings, chapter 17, verses 10 to 16. Anong kaungdan sini? Kaya it talks about the story of Elijah, no? Nga si Elijah, tuwad mismo sang salabla ni King Ahab, ti kabalo kita ang sin, kita sumayan is consequences. Ti galing si Elijah being used by God as a prophet sa Diyos, king curse niya ang land. Ano ang curse niya? O no drop of rain for the next 3 years. Ti gani, kung amoy ng realidad, ti wala sa pananom, wala sa produkto sa duta, ti matabuis damo makalamatay, damo sa magutuman, and eventually, maginamog ron tao Ti siling ni Ahab, patyon ko na lang ni si Elijah, tod mismo sina nga pagpanugan akong prophesy sang kahalitan. So Elijah, in order to escape Ahab's wrath, he went to Zarephath. So Zarephath, dito na met niya ang isa ka balo, nga nagapang tipon sang sticks para magluto sang tinapay, no? The last mixture of flour and the little oil that she still had. Pagkatapos sina, mapatayon lang sa supos siya nga anak. Tiya mo na bala. O nauna is, si Elijah simple nagpangayo lang isang ilimnon nga tubig. Samtang gatalikod ang tigulang, o ng balong ini, nagsinggit siya nga ti atagi mo ko sang pagkaon. So amo na wala ti ang invitation ni Elijah, bring me some food also. Kaya si Elijah encourages her to trust in the Lord and then provides for the prophet's need. Ang balo naman, she trusts in God's providence and the miracle happens. So throughout some drought, throughout some tigulutom, flour and oil do not stop till the famine is over. That is the first miracle, no? Nga masika pala nga do more than pa sa multiplication of love, nga niya, sharing lang to ya. Pero ariya, ang sulod lang wala kaubusan sang unod. Kaya mo na makuturan ang kaungdan sa aton nga first reading. But I want to give two implications in the first reading. Una is, God has sympathy para sa mga pigado. Ginapakita din na iya nga wala sa kababaya, mismo sa kinanglanon, sa mga tao nga nagakinahanglan gid, may preference ng Diyos sa the little, the least, and the lost. Amo ang preference ng Diyos. Second, God bless those who share
what they have with others. So ginabalik mo sa Dios ang imo kalwan, ang imo paghatag sa ila sa imo isig katao. So the goodness that you share towards other people are being repaid by God, no? So may kabila kasi nga ni 100-fold. Di ko naghatag is 100-fold, di ba? Nasubra pa sa luto kung amin mo imagine nun makaturan, no? Muna ang virtue nga wala nagastop. The merfak nga nakabaton ka, nagahatag ka man. Ang nagabaton, nagahatag pagid. So continuously, kita mga instrumento sang sang pagigugma kapag hanin na paggay sang aton kaugalingon sa isa ka isa. That is our first reading today. Then our second reading today was taken from the letter to the Hebrews. It talks about the priest, no? Ano ba ang pagkapari? So, ang masingat na pari, person presiding over a war Eucharist and giving us absolution. Pero hindi amo ina ayang describe the rin, no? So, the priesthood of Christ, the priesthood and the priest, ang mismo nga nag-aalagad sa templo. We have here a so-called comparison between the old and new covenant. So, old, the sanctuary was made by human hands. Sa new, the sanctuary was not made by hands. Kailain natukod ini. Second is, ang pari offers sacrifices again and again. Sa Kristo, He offered once and for all. Kang naghatag din sang kaluwasan. The third is, nga comparison, ang priest offered blood of animals. Sa other side of a coin, Jesus Christ offers His own blood, not the blood of animal, but His own blood, makuturan. And lastly, after the priest offered the ritual, a sacrifice in the temple, he went out in the temple and showed himself to the people. Sa munang katapusan nga ritual, no? He make himself manifest in front of other people. Pero diya, si Kristo, after He offered His life for us, He appeared also in the presence of God. So, ilain siya. In the presence of God for us. Para nga, He could continuously intercede for us human being. So, munang kinalain sang the old and new covenant. So, lain ang mga pari sa old, si Kristo bilang pari nga nag-establish ang new covenant, lain ang approach niya. That is our second reading. Then our gospel today taken from the Gospel of St. Mark, chapter 12, verses 38 to 44. May dua ini kabahin. Ang unang kabahin tells us what Jesus thinks of some highly placed people in Jewish society. Sino sila? Mga skriba, mga scribes. Second one, second part, example of a good and different attitude of a generous kind of woman. So, lain yung panimuot, no? So, we dumagyapon starring the second part. So, let us now understand the first part. So, sino lang yung skriba nga ini? We can quote Ezra, chapter 7, verse 11. Scribes were people learned in the text of Yahweh's commandments and statutes relating to Israel. So, sila nagpahangop sang kasuguan, mismo sa statutes nga ginlead down sa Diyos para sa banwa sa Israel. Pero dari wala sila ginadayaw dua action ni Jesus. First is condemning them sa ilang mga negative attitude. Ano mga negative attitude nila? Vanity, ambition, and nga obsession to dominate. Tamo na ang klaro ga katabo sa ila. Vanity, patuyang, ambition, tamaan nga pag butang siya ko gulingon sa pedestal. Tapos yung obsession to dominate other people. Paano yung napakita sa mga skriba? So, by wearing long robes. So, ang long robes nga so as not to be confused with other. Kaya inilabayo, di ba no, laba. Kadua is, to let everyone know nga sila gidis mo yan mga dignitary. Di ba mga tao kasi nga amuman na lain gid saya para makitaan, para mangin angat, para mangin masigabala nga katsi ang nga dating, para mangin kilala. No, amo na long robes to be greeted with other people. Kailain ginayan, no? Hindi lang ako si ordinary nga good day, good morning, good afternoon, good night, di ba? Ano nga greeting na? Sa biblical sense, ang greeting is pwede mo na nga yubaw, mabaw kagid sa ila. Hindi ganyan, makis ka sa ila ang kamot. Kag subong man, maghambal sila, mahipos ka. Di kulato pa naman po sila, kag makambal ka naman. Amo na ang manner nga pag-greet sa ila. Ti kalaway do pagita-kita bala. Kag subong man tungod sa ilang malabang nga bayo ti kabalo kita ko din sila stay in the first places at banquets. Ti amo na ginandian ni Jesus nga klase ka pamatasan. Ti anong attitude of Jesus Christ towards them? So pag-ignore sa ila. Jesus Christ ignored them and made friends with sa mga little, least, and the lost. So lain niya ang iyaya nga, Kristo ba ilan na sila? Mangita man ko abyan niya nga proper ginakon nga mangin abyan. So after Jesus Christ condemned them,
insultuhan sila kanang hambal ni Jesus, you devour the property of the widows. Kay karo man ina, as stated in the book of Exodus chapter 22, verses 20-26. So, dapat nga lain mo panimuot sa mga foreigners, sa orphan ka sa mga widow, kay man gabaan ka sang Diyos. Ila pa nga muyo, ginasabat ka sang Diyos. Kay man, sila naton mga, defenseless sila. Kaya mo na ang Diyos mismo nagprotektar sa ila. Subong man, in the book of Prophet Isaiah, chapter 1, verse 17, verse 23. Klaro nga ginaprotektahan sila sang aton Ginoong Diyos. So, second part, ang masing nato ng different kind of attitude, episode that shows authentic respect for religious practices. So, ang saring ang widow, no? So, a poor widow proves that her heart is completely detached from the goods of this world. Lain niya panimuot. So, nga gindayaw sa duwa, not only tungkol sa iyang pag-humble o humility ng attitude, ikaduwa isang perfect generosity gid. Kaya man ang term gamit, he has given all she possessed. Ginatag ni ang tanan. We can find that in verse 44. She offered 2 copper coins. Tinong copper coins mga kuturan sa Greek term, lipta o lipton kung singular. Ti ang lipton, smallest coin in circulation. Kung sa Roman nga coinage, it is quadrans. Sa aton, 64th ang value ina sa isa kaadlaw nga sweldo. Limbawa, kung may sweldo ka nga 300, ti ang lipta almost 5 pesos. Pero amo lang na masarangan niya makuturan, kaya amo nang pinakagamay nga coin. Ti amo lang na masarangan niya, but amo malang nang iya kwarta. Ti iban to nga mga tao na guys templo, ti ila naghatag sila out of their sa ilang kadamo sila kwarta, dako man nila ginhatag. Ti pero hindi man tanan. So out sa ilang pagkahamongaya, ti amo naghatag sila dako. Pero that is not the whole thing, no? Nga ara sa ila ang babae, ang widow nga ini. That's all she has. That is why, gindaya pa sang Diyos. So, muna bala, mga turan, I want to offer you 2 points. The negative, kag subong man, the positive nga dapat na suklubon. Ang the first is, nga point, gusto na akong stress is, avoid hypocrisy. Ano hypocrisy? I want to put that in the triple D. First one is, double life. Ano ng double life na ina? Nga i-avoid naton nga ayaw kita sagwa, pero laway kita sulod. Iban nga mga tao so sa ilang tamaan ka pintas, tamaan ka dalok, tamaan ka dominante. Pero outside, tamaan ka boto santos bala. So pakita kita, that is double life mga kutura, no? Di ka laway man ina nga panimuot. So may iban gani nga, ako personally, may kilala ako, hindi ko kilala lang. Ano siya, kagawad sa barangay. Pero sa pagkagawad sa barangay, good sa mga tao, pero pag binari sa mga kabataan niya, sa asawa niya, duwala lang. Di ano na karon? That is double standard makuturan. That is double life. Amo nang unang avoid natin. This is a first form of hypocrisy nga kalaway gid. Ikaduwa is double standard. Ang double standard naman, gahambal ka, pero lamang ginabuhat. Halimbawa kami, no? Kasi nga, hindi ka panigarilyo ka man. Kasi nga, father, hindi mag-inom, tiga inom mo si father. Ti makuturan na mo na. That is double standard. Ti mahilig kita sina. Ti amo na gani nga hindi lang ako magsaway. May iban nga tao. Hindi lang ako magsaway kay gabalik sa akong kaugalingon. Pero ti tandagayan naton, ang mensahe gid. Wala niya matter, no? That is a little justification. Pero importante i-avoid man naton ang double standard kay kalaway man. We tend to criticize other people. Kaya criticize naton, ara magali sa aton, that is also double standard. Kagatapusan, masikataton nga hypocrisy but dangerousless. Amo na ang the triple D. Dangerousless nga hypocrisy. Ano nang dangerousless na? Halimbawa, tigulang ka na. Tapos gusto mo pa pabata-bata pa. Tiga paano ka pa? Gapa dahil isang buhok ni mo nga puti na. Imo mo itom. Di mapa nose lift ikaw kay nagano ikaw. Nagkurang pa ilong ni mo. Di nagtigulang ka. Nagkurino tiguyan ni mo. Paano ka? Facelift. Ikaw damo-damo. Na uncontented. Diba nga tao, biskan tigulang na pabata-bata pa. Tikalaway. That is also, but that is a dangerousless. Kaya ikaw malang nagkapiktuhan, no? Pero sometimes, tungol nga over, kitano mo na sa mata sa katawo. So avoid the first point that is negative, no? Hypocrisy, the triple D. Double life, double standard, and dangerousless kind of hypocrisy. So muna ang aton nga i-avoid. At the other side of the coin, the positive points that we need to
get from the gospel. Nga gina-follow naton ang attitude sang isa ka widow nga naghatag sang tanan. I want to put in an acronym obviously para dasig nato makuha ang term, no? Kag madumduman naton. The term is goals. O goals. First one is naghatag ikaw, nag-share ikaw, kay you want to grow as a person. Diba? Among manaklaro man nina, naghatag ikaw, tanablan yung realidad bala, ang tanom ko ikati mo, naghatag man na siya. Ginakati mo, ginatrim ni mo, ang iyang palibot, ginatrim siya, para para magnami pagid siya. Ikaw, naghatag ka man, the more you give your talent towards other people, you share them, nagadevelop, that is growing. Amo man sa itong kabuhi, makauturan, we give in order to grow. Naghatag man kita para makabaton man kita, that is growing in many aspects, makauturan. That is the first reason why we need to give, why we need to share, because we want to grow. Second one is, you want to give because you also want to obey God's commandment. Obey, di ba no? O kang mo lang klaro. Nag-obey ikaw. Obey in the so-called the plan, the intention, and also the desire of God. The next one is, naghahatag ikaw because it is the form of authentic, no na? Naghahatag ikaw sang bugos because the form of authentic kind of giving and submission of oneself to God. Muna tawag natin nga perfect detachment to things. Kaya man kisa mo na nagaupang sa aton sa pagsunod sa Dios. So authenticity of life demands the so-called detachment, na authentic giving. That is the third letter. The next letter is, naghatag ikaw because it is a form of loving. You give because you want to love other people. Konkrito inaiya, masika nga tag nga dalasang bugos, di bala? So loving. And lastly, naghatag ikaw because it is a form of self-surrender. So the act of perfect trust to God, the act of perfect submission to the divine providence. So once again, the term is goals. First is G, so-called grow. You give because you want to grow. Second one, you give because you want to obey. You give because you want to express authentic giving. You give because you want to love. And you give because it is a form of self-surrender. My dear brothers and sisters, may God help us all to become a giver, a sharer, so that we can achieve our goals in life. And that is life everlasting in God's kingdom. Kagabay ang Diyos nga may gugmaon, magapakabalaan sa aton mga hilikoton sa nga semana, kasubong man pamatian niyang aton nga pagdangop, nilabi na gid ang pangamuyo nga ginaampo naton para sa aton mga kotoran. May God bless us all. Madamong igid nga salamat, Father Jerivel, sa imo ginhatag nga mga giya sa pagpamalandong. Sa liwat, Father, thank you, God bless, kag tubtub sa madason nga Domingo. We are blessed, blessed the hundredfold, the cross of Jesus Christ in our ancient shores. Is now 500 years cherished gift to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Esta fe es bendición también nuestra misión. A todos los que sufren traemos salvación. A todo el mundo compartir su compasión. A toda la humanidad llamamos a la conversión. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y akayin kay Kristong purihin. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Tanan nga Pilipin, Santos ug Bulahan,
Dadangad to sa Dios ang among pasalamat. Lakip among panaan nga magmatinud-anon. Kanimay kapungkulan at pananagutan na ang kamay akayin kay Kristong putilin. 500 years of jubilee, 500 years of blessing, 500 years of graces, we are given to give. 500 years of jubilee, 500 years of blessings, 500 years of graces, we are given to Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ang Katisismo sang Simbahan Katoliko. Mga bagay nga dapat hibaluon sa aton Kristohanon nga pagtuluuhan. Ang misteryo sang aton pagtuo. Ang paghigugma sang aton mahal nga Dios. Ang aton kabuhi upod kay Kristo Jesus sa kaisahan sang Espiritu Santo. Aton talakayon, tun-an kag hangpon ang ginatudlo sang aton katisismo. Paano gintugas ang Diyos ang tanan nga yara sa kalibutan?
Hilway nga gintuga sang Dios ang tanan nga yara sa kalibutan nga may kaalam kag paghigugma. Ang kalibutan gintuga hindi bangod sang pagkakinahanglanon ukon sa pasimpalad ukon bangod sang kahigayunan. Ang Dios nagtuga gikan sa wala. Isa ka kalibutan nga napahamtang kag maayo kag iya nga ginbayaw. Ang Dios nagatipan sang iya gintuga kag iya ginsagod kag naghatag sang ikasarang sa paghimo kag nagtuytoy sini padulong sa iya katumanan paagi sa Anak kag Espiritu Santo. Ang Katisismo kag ang pagtuo. Ini nga programa inadulot sa inyo sang mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. 49 minutos na ang nakaligad sa taknang alas 4 sang aga. Aga Pilipinas, syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, reyon sang Western Visayas, kakung sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong palatuntunan ng Bombo Report sa first edition. Subong nga agas ng Domingo ang inyong makaupod si Bombo France, Andrew Borgosa. Mag-aop din ay kita tub-tub-tak na alas sa isang sininga aga. Kakita man na pag-aopdan sa aton mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol Reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website ng Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagid kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube. Makita ninyo dira ang live feed nga nadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong makuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Nobyembre 7, tuig 2021. Kag para sa aton nga Christmas countdown, 48 days to go before Christmas. Kag liton kita sa atong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Para sa aton nga COVID-19 update, syudad sa Bacolod, nakalikom sang 22 ka mga panibagong nga kaso sang coronavirus 2019. Kag sa bahin sang Negros Occidental, nakabaton sang okonmiyara sang kaso nga 51. Nagapakita nga kita mismo ara na sa nagamat-amat na nubo ang aton nga mga kaso. Bangod man sang nga programa nga sa atong nga gobyerno nga libre ang bakuna, no, para sa tanan na isa ina sa mga positibo na nga mga outcomes nga ginagusto ipabutyag man sang gobyerno nga tanan dapat magpaidalong gid sa vaccination o kung makabaton na sang bakuna. O sa sinipalangasay sa mga reports kag nga gina-provide sa Department of Health Region 6, nagapakita diri nga ang aton nga mga cases nagaamat-amat na panaog. Kag sa dugang pag natong mga balita sa lokal Bacolod, EOC o Emergency Operation Center, ginklaro nga nagapabilin sa gihapon ang syudad sa Alert Level 4. Matapos to kapon nga ginklaro sa Executive Director sa Emergency Operation Center nga si Councilor Emily Gaspiang, no nga rakita gihapon sa Alert Level 4 kay kung isipon nato ng ato ni quarantine status. Ara kita gyapon sa siling nga GCQHR o kon General Community Quarantine with heightened restriction. But ginklaro lang gid ni no kay mismo ang Department of Health sa mga nagliligad patuyang nga mga nagliligad patong nga mga data.
But this time, it's very clear nga nagpakita gyapon sa alert level 4. So, it means nga medyo balantayan pagyapon ang sitwasyon sa syudad sa mga kaso sa nga coronavirus disease 2019. So, dapat amo nang ginatinguan sa syudad nga ang 50% sa bakulod nun o kung mga bakulenyos ang mabakunahan na. Sa dugapan nato nga mga balita sa lokal, public utility vehicles na pangkakas na kung wala na sa mga plastic barriers matapos na pagwa ng Executive Order number 52. No, basi matingalang iba na itong mga kotoran nga wala na ni mga plastic barriers kay mismo ang lokal nga gobyerno sang Bacolod nag-release na sang Executive Order number 52 nga nagasiling diri nga pa pwede na mapangbaklas o kung mapangkakas ang nasiling ni nga mga plastic barriers. Ang EO 52 amo ni siya ang pa-inactive na no sa una nga EO nga nagasiling sa mga public utility vehicles, mapa-jeep man o kung mapa-taxi nga mga butanggit sa plastic barriers. Kay tungod para maka-observe sang social distancing. Batang EO52 subong amo na ni siya no ang latest nung gin-release nga pagsulundan sang gobyerno o kung lokal nga gobyerno sa Bacolod nga wala na sa mga plastic barriers. No, basi matingala nga itong mga koturan, wala na ni sila plastic barriers. Okay, imando na ina sang syudad. Kaya kung tanaw nato ang mga plastic barriers so naman mismo sa DOTR o kung Department of Transportation, wala ini isang scientific basis nga makakos sang pag-transmit sang coronavirus disease 2019. Kagsulog kami na ito mga balita, lito kita sa balita nasyonal. Mga buwis nga wala na bayadan ni Senadora Bongbong Marcos ginhalungkat matapos nga nakitaan inino sa nga nagliligad pa nga mga tinuig from Regional Trial Court to Supreme Court. Actually isang pila na katuig ning nagkalipas no ang sabayan sang Court of Appeals nag-decide nga i-modify o kung pag-checkyaron o kung pag-baguhon bili ang July 27, 1995 nga ruling sa Quezon City Regional Trial Court o kung RTC nga nakitaan diri ang nakitaan diri no kag natukiban nga may-ari ni si Anay Senador Ferdinando Marcos Jr. nga guilty ni sa ginasiling o kung ginaligar nga guilty siya sa 8 counts of violations sa National Internal Revenue Code o kung NIRC of 1977. Di matapos nga nagagawa ni nga isa siya makonsider nga or mga tax evader. Di mismo ginalungkat sa pilaman ka mga mamalidha ang iya ni nga anay nga mga kaso. Ismong ginatun-an ini kag ginatagaan gid man isang pagtamod kung ano gid man ibla ka matuod ang naginaaligar nga isa siya sa mga tax evaders. Kag sa mga dugang pa sa mga balita nasyonal, no vaccine, no entry policy nga ginatanaw sang gobyerno para sa mga negosyo. Ibaluon ni naton karon no kaupod sa Secretary General sang gawa no nga si Sir Winnie Sancho nanungod sa nasiling ni nga no vaccine no entry policy. Base pa lang bala kung ari na kita sa tion nga nagabalik na kita tinad ang aton nga ekonomiya because na sini naman nga pagsulundan magawiit naman ang mga negosyante. But at least bala no pila ka mga areas diri sa pungsod nagasigi-sige ang inoculation sang vaccination. So, kung mag-amugin man yung mga pagsulundan, may mga kalabanan naman sa aton na bakunahan na. No, kag-isa pati kung mabakunahan ka na, dako ang imo nga pribilehiyo, damo kaya sang mga pribilehiyo blang nga mabaton. Syempre kung ikaw vaccinated yati ang mga company o kung mga companies dira ti kumpiyansa sa imo, kag-isa pati basi wala tion na ni sa mga kauturan naton nga wala sang trabaho, nga gusto makapangita man sang trabaho o kung makatrabaho na, kung wala ka pa na bakunahan, ti amat-amat ka na pabakuna. Masapos kung bakunado ka na mo, no? Kay wala ka na bla sang dapat, bla kabalakahan, bla, no? Kay kung di kaya magkadto, ti piyo, gidyang maakomodar ka gilayon. O, di mo na basta kung bakunado ka, damo ka gidya sang pribilehiyo, mga kabumbo. O, di balo na natong karon ang no vaccine o kung no entry policy sa gawa Secretary General sa kay Sir Winnie Sancho. Kaya sa lugar pag ginatong mga balita dito kita sa balita internasyonal.
hindi magnubo sa isa ka gatos ang patay matapos maglupok ang isa ka fuel tanker sa pungsod sang Sierra Leone. Ang Sierra Leone isa ka pungsod sa kontinente sang Africa. Ang iyan nga kapital mo nga sining Freetown. Dre na isa ka masubok ni nga aksidente matapos nga nagsigabong o kun lumupok ang isa ka fuel tanker. Base sa investigasyon sa mga lokal nga otoridad dito, ang kadamaan sa mga nagkalamatay kay natumba ang ini nga fuel tanker tapos may mga nag-spill bala kung may mga nagkalausik grabe nga mga krudo ila ini ginapangamat-amat pangkuha. Wala man sila nag-expectar, gulpe lang yan nagsigrab kag nagsigabong ang nasiling ni nga fuel tanker. Muna nga nagdangat kid mismo sa malapit isa kagatos ang mga nagkalamatay. Sa subong pa ng investigasyon sa mga otoridad dito sa pungsod sang Sierra Leone. Nagsitog pa kinatong mga balita sa internasyonal. 8 ang patay sa Texas matapos ang pagdinaguso sa isa ka music festival. Ginapatihan ng dumay nag-stampede bala o nagdinaguso ang mga tao. Kaya isa ini ka annual nga music festival. Kaya isa pa din ang mga masikat kag mga kilala nga mga artista ara man mismo sa nasiling nga music festival. Wala man ni ginalauman nga amo ni ang matabo. Okay, tungkol sa kadamuon sa mga nagtambong ati walogig kakabuhi ang ginutas sa nasiling nga music festival. Ati grabing tao makita nyo dira ang pagdinaguso kag ang pagadugok sang mga tao. Ay dito sa US ito nalabot na nilang herd immunity. So ang mga muni kadagko nga mga events kagamuni kadamo nga mga spectators o kun mga tumalambong ang pwede na niya makater. Galing nga muni wala na ekspektaran kag wala na lauman nga amuni ang matabo. Amoy na mga nagapanguna nga mga balita kag posible nga magaluntad samtang nagapangalaga ng Bombo Reports First Edition. Time check at 9 minutos na nakaligat sa tak ng alas 5 sa aga this time. Ato na nibisita ng patrol kaupod sa kay Bombo Carla May Defensor. Ato na nihibaloon ang sitwasyon subong nga aga diri sa syudad sa Bacolod. Ato ni nga checkaron subong kung ano kamusta ang panahon, kamusta ang lakat sang palibot subong kag sa mga kauturan naton nga aga pa nagabalangon kag nagapadulong na sa mga nga magabaligya na sa ilan nga mga baligya. Ang mga street vendors na naton, especially kung aga dira sa tubang mismo sa San Sebastian Cathedral, aga pa mismo nagaplastar dira mga nagabaligya sang bingka, ulak, kag kung ano pa drabi nga posible nila nga maakwaan sang kwarta. Subong isa pa dante ang isa sa mga positibo man nga outcome subong sa nasiling nga vaccination rollout sang Bacolod. Amo na ni pagkakas sa mga plastic barriers. Checkaron na natong karon sa likod na ni Bombo Carla, damo na mga jeep nga nagalabay dira. May mga pila na mga salakyan nga o kun mga pampasero nga jeep pa nga ginapangkakas o napangkakas na ang mga plastic barriers. Ito kung magsakay kay dan sa jeep nga wala na plastic barrier, tido medyo do ka ligwa bala. Katawhay. Kaya yung mga plastic barrier na dahil kisabla, especially kung gabiti ang init, kung kamo mga kultura nato, banwa, naka-experience mga kamo nang magsakay kamo sa jeep nga grabing init, grabe mo na pala malhas mo. Magpuko sa jeep nga may mga barriers, gatapik. Do karigma, bla, basyago na, So mayo naman nga wala na kita sa plastic barriers. Itungod nga kalabanan sa aton, especially kung may mga damo kada baladala, do ka trasado, kag do ka gutok ka. But wala man ko na sang scientific basis o kung pagtuon nga wala man nagwa sa pagtuon nila nga ang plastic barriers amo ni makatugag sang paggalakta sa nasiling ni nga COVID-19. Sige, checkaron na to ng balita nga natipon sa patrol ko upod sa kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Please come in. Bombo, live kita diri. Yes, Bombo Carla. Bombo Carla.
Okay, sige, no? Okay, Bombo Carla? Yes, Okay, Bobo, andun sige, live continue, kita Bombo diri- Carla. Yes, Bobo, andun live kita diri sa Bugno sa tubang sa San Sebastian Cathedral. So, makita diri naton nga ato sini nga mga kauturan na prestado na diri. Bobo Andrew, no? Nagprastar na diri sila sa mga baligya. Kaya nga ato sini nga mga kauturan nagapadulong na diri sa may San Sebastian Cathedral para magsimba sa may first mass diri. Bobo Andrew, alas sa isang gati na ang ating mga kauturan kag kung Bobo maayo man kay wala kita may ma-experience naman nga pag yung kaagahon na Bobo. May kisanag na sa likod mo subong Bombo Carla, oh? O gani, do ka na may gani sa nga color sa akong nga background Correct, na no? Bobo Andrew, Tapos ang no? kalangitan bala, no? Samtang Yes. amat-amat na saka ang adlaw, no? Do ka namin ang background mo, ang kalangitan bala subong Bombo Carla, oh? Nagapakita gid nga maayo ang tiyempo subong adlaw sa Domingo. Amo gani Bombo Andrew, no? Kanami nagaagaw ang blue and the violet Oo, na no? Bombo Andrew, pero kanami siya lantawon kag matawhay ang aton subong nga panyempo subong nga kaagahon a Bombo Andrew. Ti amo man, no? Gapakadto pa ka rin naman ang mga PUJ diri sa syudad sang Bacolod. Bisan pa nga Domingo nga adlaw so ini kaya Bombo Andrew wala niya unta kang ila nga pag biya, no? Kasi ang aton sini nga mga kauturan wala man nagauntat sa pag sakay sa mga salakyan na Bombo Andrew, no? Kasi may mga importante man ini sila nga mga kaladtuan. Correct. Insakto na Bombo Carla, pero sa imo dira abi nga pag bisita no pagpadulong dira, may mga naobserbahan kada nga mga jeeps nga wala na sa mga plastic barriers, no? Yes, Bombo Andrew, halos tanan diri nga mga nagalabay nga mga diri sa tubang sa San Sebastian Cathedral o kung diri sa may downtown area Bombo Andrew. Makita naton nga boundary may mga barriers kag halos kalabanan wala na sang barriers Bombo Andrew. So, ang ini ang tagsa sa mga drivers diri, mga operators Bombo Andrew. May ari man ini sa mga rason nga wala ini nakuha ang sini nga mga barriers Bombo Andrew. Before, no, sang ipakakas ang barriers, so nagpadulong makita gani no sa mga drivers sa Burgos sa Granada Bombo Andrew. Kasi wala pa sila nasakas. Tungod nga wala pa man sa nga memo, no? O kung na order na igapakakas ang barrier Bombo Andrew. Pero sa ilan okay lang man makakas ang barrier. Correct. Pila na da ka jeep gani naglabay sa likod mo nga do na siplatan ko duhawan ang sa likod nila, no? Sa mga ginapungkuhan gid bala sa mga pasahero gid bala Bombo Carla. Yes, madamo na Bombo Andrew, pero may naglabay diri, no? Pero laka na lang din do. Siguro ang mayara sa nga barrier ang ilang sila mga sinakyan Bombo Andrew. So ini sarang ini sila makapasakay sa pasahero nga 75% Bombo Andrew, 50% kang ilang sila pwede masakay, no? So, nagsaka sa 60, 70, 75 na Bombo Andrew ang pwede nila mapasakay ng mga pasahero. So, maayo man, bisan wala barrier. Kabay pa, no, ang ating mga drivers Bombo Andrew. Kabay pa nga hindi lang nila pag-idaskan yung parehas ang una pala nga. Correct. Nga ano na, nga biskan gutok na, halahon pa. Gani, pwede pa kuno isa, pwede pa duwa, kay gali, hindi na kay go. Hindi niya napapungkuhan sa atop. Abogit gani. So, kabay pa no, i-observe man sa gihapon ang minimum health protocol, kiti itugutan na kita na makuha ini nga barriers Bombo Andrew. So, kabay pa nga, sundot na lang ang minimum health protocol. Hindi talam lang pag-abusuhan, Bombo Carla, kay mismo muning mando sa aton nga 70%. Lang anay balang pwede makasakay. Well, dako na siya nga pagdugang Bombo Carla kaysa sa 50%. At least bala tag pila ka pesos dabi ang madugang sa imo dabi nga binta sa buong, no? Di ta lang pag abusaran tuod, no? Kay budlay na bala. Ay basi syempre si ila man nagyapon ng balik mo. Kay tungod nga nagabayular sila sang simple lang gid man nga pagsulundan nga up to 70% lang anay ang number o kun ang capacity nga pwede makasakay sa ilan nga mga sasakyan Bombo Carla. Amo gani Bombo Andrew, no? Susunod na lang nila anay no ang order sa buong halog-halog na kita. Bombo Andrew ang alert level nato na nagpaino naman, no? Na. So kabay pang cooperate na hindi ka no. Sunod na sanay nato ng minimum health protocol
Okay, sige. Yes, Bombo Ando, so dari naman kita, no? Bangod nga malapit na ang ato sa nga Yuletide season, Bombo Ando. So, malapit na ang Pasko diri sa ato na Bombo Ando. So, alas na excited na Bombo Ando kay last year, medyo hugot pa, no? Ang ato sa nga quarantine status Bombo Ando. Subong nga medyo halug-halugan na Bombo Andrew, no? So, pagkasiguraduhon sa nga kapulisan sa NOCPO, Bombo Andrew, ng PTO, ang safety sa ato sa mga kauturan sa maabot nga Yuletide season, Bombo Andrew. So, sunod kaya Police Lieutenant Abigail Donasco, so manging aktibo ang mga kapulisan para sa maabot nga Pasko, kag pagkasimuon nila ang pagbantay sa kung manging sila sa mga areas sa diin nga mag-atake ang mga criminals Bombo Andrew. So, ini regarding sa visibility and anti-crime patrol sa mga areas na kalabanan na nag-atake ang mga criminals Bombo Andrew. Maintain o kung i-sustain ini nila ang ila sili nga pag-bantay Bombo Andrew para man sa safety sa ating sili nga mga kauturan Bombo Andrew. Tingnan din, no? Kung kaisa nga daan na pag malapit na ang Christmas, madamo sang bonuses Bombo Andrew. So, dali na kung kaisa nagkasugod man ang mga sinitabo wala Bombo Andrew. No? So, mas maayo nga may ara kita nga makita nga mga kapulisan sa mga area kung sa diin madamo ang tao, kung sa diin man nga mga area bala nga hindi man tanto nga makagtuan sang tao. At least may ara kita sa nga police visibility Bombo Andrew. So, amo gini ang pinaka-importante sa tanan, no? Para at least nga kung may matabo manggid, no? Wala pa man na ginapangayon, pero at least no, may tawgon kita nga pulis o kung meron sang help desk sa area kung sa diin madamo sang tao Bombo Andrew. Oo, insakto ginamong Carla kay subong panahon nagilapit na tuod ang Pasko. So ang police visibility kagang pagka-alert, ang alertness ang atong mga kapulisan ginapasan yung pag ginibong Carla, no? Since pila na ni katuig, no? Every time nga may mga holidays o kung sa mga holiday seasons, ang aton nga mga kapulisan way Manisla Bombo Carla no? Nagapaaluya-luya bala kay tungod nga holiday. No, ini iban ti syempre ara sa panimalay ti syempre nga atong mga kapulisan nya Bombo Carla full alert na sila ya, no. Kundi may holiday dito na sila masako mo. Yes. Sakto gid Bombo Andrew kun dito holiday dito gid ni sila ya masako bangod nga madamo sang tawo na nagdagwa sa ila sini nga mga panimalay Bombo Andrew. So amo ni, no, kasi nila ang visibility sa ang anti-crime patrols ara gid sa mga areas so sa diin nag-aatake ang mga criminals Bombo Andrew. So Bombo Andrew, pamatian nato na pahayag sa Police Lieutenant Abigail Donasco. Yes, ma'am. So regarding po doon, no, sa visibility and anti-crime patrols, no, na kailangan i-sustain po sa mga areas na yun po, ang criminals is frequent po sila nagpapakita or doon po sila umaatake, ma'am, no? So, as our Chief PNP has mentioned na magiging mas aktibo po tayo, ma'am, para sa malapit na po na Pasko, no, sa ating Christmas season. Iyon naman po ang ating next na inaabangan sa ngayon. So dito naman po, ma'am, sa NOCPO or Negros Occidental PNP is we will be doing that, ma'am, no. So the policemen will be visible after ating kalalag, ma'am. We will be focusing on the Yuletide season. And hindi pa rin mawawala, ma'am, ang ating mga field patrollers na mag-iikot po, ma'am, ang ating enhanced police visibility and placing pads, ma'am, ang ating police assistance desk in areas na kikailanganin, ma'am. Yes, so, ayun, ma'am. And when it comes to ating ma'am, no, I heard that we will be also having a gradual increase na sa mga public utility vehicles, but with that notice, still
magbabantay pa din ang mga kapulisan na susundin pa rin natin ang minimum public health safety protocols na ipapatupad. So ma'am, sisiguraduhon sa nga kung siguraduhon sa nga mga kapulisan nga mangin safe ma'am ang aton sini nga pumuluyo. Yes, ma'am, precisely po. Sige ma'am, mensahe niyo po sa kapulisan this coming Christmas ma'am. Advance. Yes, ma'am. So yun po, kakatapos lang po or patapos na po ang ating kalalag, ma'am, no? And now we will be expecting our Christmas season, and the days are fast approaching actually, Ma'am Carla. So despite that is andito pa din ang kapulisan who will be implementing the peace and order of Negros Occidental, and we are hoping for your cooperation na kung ano man ipapatupad ng ating local government units na galing sa national headquarters, na galing sa national government, isusundin lang po natin para po magkaroon tayo ng masayang Merry Christmas, ma'am. Bobo Carla. Pahayag gikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco regarding sa pagbantay ako ng visibility sa kapulisan Bombo. Oh, so mayo gina no, at least bala mo Carla, hindi na siya sa mga hindi pala dapat mangin mabudlay man no sa mga kapulisan. Siyempre kita nga mga pumuluyo magkooperar gid kita. O kung mag-ugyon man kita sa mga simple lang gid man nga mga panumdom sa mga kapulisan, especially kung maglakad ka mo ba kung magbakasyon ka mo. Oh, ano nyo gid, i-sure nyo gid nga nalak ang balay o kung na siguraduhan sang maayo kay syempre wala taong balay mo, no? So base pa lang bala kung sa kaon sa mga kawatan, kaga pagbalik nyo ang mga butang nyo kag sulod sa balay nyo naglinak na kagin pang-abukay na sa mga kawatan. Bombo Carla. Bombo Carla. Andrew? Yes, Bombo Carla. No? Continue lang. Bombo Andrew, no? So, dapat mangin vigilante, magkita Bombo Andrew, no? Sa malapit nga, unified seasons. Hindi lang sa unified Bombo Andrew. Dapat, ado-adaw, maging vigilante. Oo. Tungkol ka, wala ko kaya kakabalo kung ano mga hindi tabo sa ating adaw o kung nagasun nga adaw Bombo Andrew. Okay. Yes, Bombo Andrew, sa diri naman kita sa patigayon nga bypass operation sa CDEU PCPO Bombo Andrew sa Purok Amalis 1, Barangay 40, Bacolod City, Bombo Andrew. Ang suspetsado diri kilala kay Amador Bermudez alias Amador. Ako na isa ka street level individual, 59 years old, nag-residente ini siya sa nasambit nga lugar Bombo Andrew. Ang nakuha sa iya nga paginako sa ka 500 peso bill ang marked money, 8 pieces ng heat-filled transparent plastic sachet sa suspected shabu, kaga akon dugang pa din is ang heat-filled transparent plastic sachet nga suspected dried marijuana leaves Bombo Andrew, isa ka coin purse, kag estimated sang suspected shabu nga nakuha sa iya 20 grams, kaga nagabalor ini 136,000 pesos Bombo Andrew. Kag estimated nga kabugaton sang marijuana leaves nga nakuha sa iya is 3 grams, kag nagabalor ini 360 pesos Bombo Andrew. So sa subong yari sa kustudiya sa police station 6 ini nga suspetsado para sa nagakaigo nga disposisyon Bombo Andrew. Samtang naman sa ngayon patigayunan nga bypass operation ang Police Station 8 sa Purok Kasirok, Barangay Sitan Airport, Bacolod City. Nagnakuhaan ini siya sa armas Bombo Andrew. Iyo siya aging kilala kay Roy Guzon, isa ka street level individual, 41 years old, nag-residente sa Purok Lampirong, Barangay 2, Bacolod City, Bombo Andrew. Ang nakuha sa iya nga paginako, 3 ka sachet na suspected shabu, 500 peso bill, marked money, isa ka coin purse, isa ka coin caliber 38 revolver Bombo Andrew, kag may-aring ini duwa ka live ammunition. Ang kabugaton sa suspected shabu nga nakuha sa iya 10 grams, kag nagabalor ini 68,000 pesos Bombo Andrew. So kung ari
yari na ini siya sa usiya sa nga police station for proper disposition po po. Okay. So, subong well at least, no? Apadayon ni Yapon ang pagtapna sa mga durogista kag sa mga nagabuhat sa mga illegal nga mga ulubrahon, no? So, isa ini Bombo Carla sa mga nagapakita man nga ato nga mga police operations still active gid gyapon, no? Sa mga kriminal dira kun sa mga durogista da, no? Hindi niyo na pagulat nga kamuna ang madason nga madakpan kay mabudlay ngayara kamo sa sulod sang prisuhan ti samtang nagahilapit na ng Paskwa kaya kamo nagaselebrar sa sulod sang selda. Bombo Carla. Amogit gani Bombo Andro, no? Inis na sa pamilya inis na Correct. celebrar sulod inis na sa selda mag-celebrar Bombo Andro. So kabay pa no nga patapsan dahil nga mga kilimuon Bombo Andro. Okay, sige. Bombo Carla, madamo gid nga salamat. Yes, Bombo Andro sa Bigan diri sa area sa San Sebastian Cathedral. Bombo Carla may dugtong para sa pamatangan sa Pilipinas. Sa tutuang na mga kapasitas sa Madamo nga salamat kay Bombo Carla May Defensor sa patrol matapos nga nagdulong sa aton sa latest nga mga informations kag balita nga nabalag sa pila ka mga police station sa syudad kag sa probinsya. Kagang sitwasyon sa Bacolod sa subong nga aga sa Domingo, Nobyembre 6. Nadasig lang no, ari na kita sa bulan sa Nobyembre no. Dusang sano lang kita nag-celebrar sang o kung sa bulan sang Oktubre, no? Nobyembre na kita. Dugay-dugay ti magasulod naman kita sa bulan sang Disyembre. O kag magabulag na ang tuig 2021. Ang ginahulat sang tanan ang tuig 2022. Kabalo ka mo kung anong ginahulat sang tanan sa tuig 2022? Alams na. No. Ginahulat ginaasang tanan ang kadaman sa aton na muna ang ginabantayan. Diba na nagapabatsyag na nagapabati-bati na. Tipunan nyo na dang tanan nyo nga mga assets ay sa madason nga tuig magasugod ng campaign period ito bigay na. Sadya ni bantayan gid ni no. Itong nga may pila na ka mga spekulasyon nga ginatanaw. May mga teorya nga ginatanaw ang pila ni ka mga political analyst nga base may big changes o kung dako nga pagbag-o sa nagkalain-lain nga partido. Kay ang last day nga ang November 15, no? Amuni siya ang kung saan pa bala Judgment Day. Judgment Day sa pila ka mga parties o mga partido diri sa aton nga base may mga pagbago o kung pagligwata sa ilaning mga ginatuyo nga padalaganan. Base wala ang nagpadalagan si alkalde, maalkalde. Base mapadalagan na presidente, mabisi presidente. O kung na bisi presidente, mapadalagan presidente. May mga kung saan pa may mga tactics and strategies na sila nga posible nila pagaligwaton. Una pa lang na, no? Way pa temprano pa. Balantayan ta ini sa Nobyembre 15, Lunes ng adlaw. May mga big declarations and big announcements. Balantayan ina. Sige, time check at 30 minutos na kaligad sa taktang alas 5 sang aga. May duga magkikita ko mga talakayan pero at least sinamagatag ko na sa planet mga importante nga mga okay. Sige, sorry na no? Ang aton nga bisita sa buong aga. Sige, nabalikan lang na itong karong bumuharol. Sige, mapadayo na lang kita no, sa aton nga bisita subong. Sa kay Sir Winnie Sancho, ang Secretary General sang GAWA o General Alliance of Workers Association. Nanungod ni sa no vaccine, no entry policy. Kag mismo sa status ng syudad sa Bacolod nga clarifications lang ni, no? Ging klaro mismo sang EOC. Nga rin pagkitagyapod sa Alert Level 4. Sige, chikaron natin kagarin sa piyang kalinya, ang Secretary General sang GAWA nga si Sir Winnie Sancho. Sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kopod mo subong si Bombo Andro. Yes, Bombo Andro, no? May agasi mo.
Ah, good morning. Labi na gid sa aton mga nagpalamati kag nagatanaw no Yes, sir. sa imo programa. Okay, welcome sir no. Once again, salamat gid sa tiyempo mo subong nga aga. Ikaw gid ang nagupod sa amon diri subong sa Bombo Radyo kag mismo palapnag man bisag nga impormasyon sa aton nga mga kauturan subong nga nagapamati man Sir Winnie. So Sir Winnie, ato ni anay unahon ng sa bahay ni bisang nga no entry o kung no vaccination, no entry policy sa mga business sector no. Ano ni siya Sir Winnie, especially ang mga customers daan subong kalabanan sa aton to na bakunahan na. Pero may iban nga unvaccinated pa kay may mga siyempre may mga panan-awan sila kung ano ang bakuna. So Sir Winnie, para sa imo ano ning pagtan-aw mo? Nga kung ipatuman gid man being no vaccination o kung no vaccine, no entry policy Sir Winnie? Well, it is a government policy no towards the direction of what we call new normal no. So kung kinanglan nga ma-achieve na ito na ginatawag na economic recovery and then magabalik ang normal nga pagpangabuhi sa tao, it is a policy that must be implemented, no? Now, while it is true that there are what we call vaccine hesitancy, there must be an education and information campaign no, on the part of the government to motivate the people no, to be vaccinated for all intent and purposes for their own future and of course their children no. Kinanglan kung hindi naton ma-eliminate, i-lower naton ang ginatawag nga vaccine hesitancy. Kaya man tidaway naman ta problema sa supply sang vaccine Bombo Andro, di ba no? Yes, sir. Sang gobyerno, damo na ang supply. So at this point in time, what we need is unity, no, and solidarity in order to move forward, no, to a new direction, no, particularly on how to address, no, the problems of unemployment, the frequent increases in the prices of basic goods and services, including petroleum products, no. Yes, sir. So hindi ta ni siya matubang nga problema kung wala kita sang ginatawag nga disiplina, no. So hindi naton pag-misinterpret no ang palisiya sang gobyerno. If the government is working for the interest of the people, there is no reason why we should resist no o kon aton kontrahon abi no. Kay after all, the government is the people, no? It is for our own good, and it is also for the good of the economy na makarecover kita. Kay man sa subong, I think the national figure indicates na ang unemployment rate sa Pilipinas is 8.9%. No? That would translate to about 4.5 million Filipinos no, who are not working. But with this light no at the end of the tunnel, so to speak, basi kung maumpa-umpawan ano kahapon na naglagaw-lagaw kita sa mga malls, kag nakita naton nga may increases na no ang pagkadto sa mga tao no do kadamo na sila. Hopefully it would also follow that it would generate more jobs, more income for the employers, so that we can move on towards what we call a new normal. Okay. So Sir Winnie, ang ini nga policy may ano ni siya ng para sa tanan makabenepisyo ni ang tanan kay syempre ang ibang daan sa aton unvaccinated pa. So base ang mga business owners hindi maguro risgo ni Sir Winnie nga base bala kung ang magasulod ra unvaccinated Sir Winnie. Amo gani no nga kinanglan ang roll out bala sang kuan sang vaccination dapat i-fast track no. Kaya ang pinaka-importante siguro ang kuan ang pagpaintindi no. Correct. Sa pumuluyo nga vaccination is vital. Vaccination is important not only for the health of the people but for our economic recovery no. Ti amo ganina nga kinanglan i-amend no ang I think ano na 1165 la ang
pag ang Republic Act di bala sang Vaccination Act of 2021 no, dapat i-amend and it should be attuned no towards the new development no, para hindi na kita kung magreklamo ko man lang ya karon nga hindi kaya magpa-vaccinate lang imo nga rason do ka flimsy, they are doing more harm than good no. But kung may exceptions naman daya, may gid mga exceptions for every rule there is an exception no. Pila man na nila kabilog province mga tao nga may mga kabugatan no, nga may mga masakit nga kung magpa-injection sila it will complicate their health situation no. But in general I would encourage especially workers no, to cooperate no. Tawag lang natin nga united we stand, divided we fall. So kinahanglan naton ang slogan at this point in time if we want to recover economically and also psychologically no. Kinahanglan wala instead of despair and discontentment we must have hope no? And we must have aspirations no that these things were not made to last forever no. All things are made to pass. Kasi hopefully ang pandemya ni kaniya consequences sooner or later no will be eliminated no or would disappear but it will take quite a long period of time. Okay. Sir Winnie, so ginamando mismo sa palasyo nga dapat i-enforce kini. So sa bahay nyo sang gawa, may mga plano makamubla Sir Winnie nga pagasapulo ng pila ni mga business owners regarding dire? Yes, kay Mante, ang problema, gidya sang mamumugon subong, in general, wala ubra mo, tag ang the deterioration of their purchasing power. No? Andro, ang aton subong 395 per day, kung i-divide mo na siya sa consumer price index na I think 311 point something. No? Ang guwa niya, ang 395 na nominal wage would only translate to 300 pesos and 20 centavos. Ang busing ganon kadadlaw, nakadula gidya something like 94 pesos and 80 centavos. I-round off po na lang 95 pesos. Our problem is how to restore the purchasing power of the workers. And one of that is to generate more jobs and re-employ those who are not working at this time because of pandemic. In addition, dapat ang government support no like wage subsidy. No? Naman din may fuel subsidy naman ang driver ko ay pamanggani katupa. So kinahanglan may wage subsidy and may gina-extend man ang government and private institutions nga loan para sa employer who could not afford to give the 13th month. So, kinanglan i-avail ina sa mga employer. That's why kinanglan makatrabaho kay paano ka makabaton 13 months kung wala sobra? No? No work, no pay, no? Yes. So, these are things na kinanglan united diri ang labor sector. Kaya kung magkanya-kanya ang ilang na direksyon, why may mihimo, no? Ara sa gyapon sa ginatawag naton nga economic recession. Okay, so Sir Winnie, for example, kung ma-impose na inibi ang amunibi nga pagsulundan no vaccine no entry policy. So may mga ano gid bla Sir Winnie, may mga mapabor man isla bla kadamaan be sa pagtan-aw mo? In the first place kung masiling kita nga ang isa ka workplace vaccinated na no. Masiling tabi 99%. Especially in labor intensive areas no province, mga restaurant, mga hotels and in other places where there are gatherings of people, kung vaccinated na and with a strict implementation of the health protocol, I think it would be beneficial no? Not only to us but also to mga turista no kang iban pagid nga mga
negosyo nga it requires uh, foreign investment, no? So it will snowball. I strongly believe, no, if there is cooperation Correct. and there is that motivation in our heart, no, that we have to survive economically if we want to survive as a people and as a nation. Okay, sige. Sir Winnie, ibalikan ta ni ay actually ging clear gid man sa nga Bacolod EOC no nga ari kita gyapon sa alert level 4 but ang alert level 2 status sang nga gin-release ng Department of Health sa Region 6 ito sa mga nagliligad pa nga mga status na or data bala nga nalikom. But Sir Winnie, so ano no ti may medyo may mga pagsalangisag man when comes sa natabo nga gin-release nga mga information. But Sir Winnie, ari kita gyapon sa alert level 4. So sa imo sa bahin sa nga business group o kung sa mga sektor no sa nga negosyo kag sa mga empleyado man Sir Winnie. So ang alert level 4 inisa sa mga medyo ma-stricto pa nga sa isang alert level when comes sa COVID-19 Sir Winnie. Ito na ang gobyerno kag dapat tani kung pwede ipapulo pa na ugon niya sa level 3, no? Yes, oo. Or later on na level 2 kay kinahanglan we have to ang aton action bala no should be done collectively. Karon niya kung ari pataya sa alert level 4 ang iba niya na sa alert level 2 ti mabilin kato aton niya no. Gani. Ang point ko that there should be a ang ano bala ang effort no. Ang effort may collective direction no para bala ang level naga pulo pareho no and I would request no the local government nga kinahanglan naton ang information gid no ang information dissemination no sa mga tawo. Tinakita nga naton nga ang iban ng mga jeep ginkuhaan na lang sang barriers no. I think ang iban daya although hindi pagidman sila nga maayo ng biyahe at least psychologically bla daw ka ginawa ka maayo sa maghulag ka masalapay mo ding barriers may ginatawag kita nga mga inadequacies no within the transportation pero subong may ara na pagsugod no wala kita nagasiling ining mayo na gid no but let us masiling bala nga ang oportunidad no let us exploit the opportunity to see to it no that the opportunities presented before us are being availed upon by the people, of course, no, with the same instruction, no, not to forget the basic health protocols to be implemented. Okay. Pero Sir Winnie, diri sa aton sa Bacolod, para sa inyo, nagahingyo kamo sa sektor sa grupo nyo, no, especially sa bahin sang gawa, nga kita, mapanubuan ang aton alert level diri, Sir Winnie. Yes, of course, no. Kaya sino bala ang wala nagahandom no sang isa ka pagbago, no. Sino bala ang nagahandom sa isa ka sitwasyon na medyo may medyo may ligwa na. Hindi ka bala ipit ka tama no. As a matter of fact, nagaupod kami sa pananawan sang mga national advocates nga kinahanglan ko na ni ang face shield no? Correct ka ni. With few exceptions no Samante pero blas ako no kataas ang grado sang akon nga kuan nga antipara utangan ko pa sang face shield kapin pa kong gainit ate kung bisa labo ang imong nga kuan no nga pananawan kag scientifically daw wala man sang may naghambal nga may may value gid man no ang kuan sang face shield so that's one. Ang kuan gid ang the most important for employers and for the workers. Kinahanglan together, no? We should face this problem in a way that both labor and management are benefited, no? Hindi lang kay siling employer lang, hindi kay siling employees lang, kundi tungod nga labor and management are considered partners in progress, kinahanglan mag-upod man sila, no? Na sila bala kung magpakasal ka bala bumbuandro, kundi, no? Till death do us part, for better or for worse, no?
di kinanglan ang management kag ang labor cooperation. No? Hindi kay sila nga antagonism. Kaman tituod, offended man ang iban nga workers, amak mo nga iya nga ang imong nga 7 days or 7 days or 6 days work week mo na lang 4. Oo. No? Ang 8 hours, hindi mo na lang 6. Gani. Di way labot nga nagnubo ng imo nga real wage, nagnubo pagid ang imo nga income. Di paano to yung mga kagastuhanan mo, no? Naggasaka pa dayon pagsaka, may nagnubo-nubo na siniko subong. Pero ti ang basiwa prime motor mag-impose naman sila sang value added tax, 12% na daana, no? So these are things that we should consider. But in the final analysis, I strongly believe on my collective effort to unite and to face the problem squarely, seriously, no? There seems to be a light at the end of the tunnel. And with the fervent prayer, no, to God, no, we will be guided accordingly, and hopefully we can surmount this terrible problem that we are facing now. Okay, sige. Sir Winnie, last na lang gid ang ano mo na lang gid man may mapanugya mo na lang gid no sa bahin sa inyong sektor nyo sa gawa no. Sir Winnie, before kita mag-end. Well, to all the workers as well as employers, I think this is a challenge for all of us, no. So to use our potentials, no, and to strengthen our conviction, and also to look forward, no, that the economy depends on the hands of the workers as well as the management. Therefore, in this trying and difficult time, what we really need is not only a change of heart, but a change in our attitude. No? Imbes ba lang mangin ano kita, mangin pessimistic, no? Ang aton nga kwanta nawon nato, no? Ang aton nga direction that this is a new beginning, no, for all of us. And therefore, it is time for us, I will repeat, to be united, no? And to see to it that the problems are slowly, no, coming into consideration by the efforts not only of the government but also by the people, no, to finally confront, no, the pandemic, and to take and to avail of the opportunities arising for the good of everyone to survive in this pandemic era. Okay, sige. With this, Sir Winnie, madamong ingat salamat and good morning. Thank you. Good morning. Bombo Andro. Okay, sige. Madamong salamat sa Secretary General sang gawa o General Alliance of Workers Association sa kay Mr. Winnie Sancho. Tiyan mo tong mga nabatian man nato no sa bahin sang pagtanaw sang sektor sang negosyo. Nanungod din sa sining nga mga posible nga mga pagdugang nga mga pagsulundan kag mismo sa status ng syudad sa Bacolod. Kani kita sa alert level 4. Base may mga misinterpretation bala no, klaro naman sa Bacolod EOC. Kana kita sa alert level 4. So, ba ano lang kita no? Magasunod lang gid kita i-avail ta na lang gid maning libre nga bakuna kay wala man ta di pierdihon. Para sa tanan ang ining tuyo man sa gobyerno kay mismong gobyerno galagas man kung pila ni ka percent when comes sa paglabot ng herd immunity, no? Kagakita na ang maka-eksperyensya, no? O kung makabalik na kita sa nasiling ni nga normal nga pagpangabuhi. Time check, 52 minutos nang nakaligad sa taknang alas 5 sang aga. Mga kabomboto, ginakulapos kita sang tiyempo kag drill lang gid man kita kutob sa atong palatuntunan ng Bombo Reports first edition. Kita naman liwat na magkakita ay sa dason nga Domingo. Ininyong korban si Bombo Franz Andrew Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo